May sa Action Night Patrol makasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang ibalta ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, region-wide mga palangga kita sa nabilin ni sa oras. Napulo ka minutos karon nga adlaw Sabado night. Petsa 12. Sabado naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kanaandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwasa sa aton news team. Ato siring nga mga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sang aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinimata kadulungan oras sa kagabiyo ng atong sining nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Kay na para kanambiyong sa pinakabahay sa aton nga probinsya, Tacbanwa sang Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan, kag aton naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, buylog nato ng puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa ato nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ang pagbantay nato sa update sang COVID-19, ang padayon nga gera mondial sa tunga sa pungsod sang Russia kag pungsod sang Ukraine. Mga balita nasyonal. Pang Sabado night, ginatutukan ni Action ang Defensor. Opda magita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labirin isa ka oras, 8 ka minutos. Nga
nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga kagabihon, mabulubugnaw ang dupoy-dupoy sang hangin. Although nga ang pagwa sang bulan medyo kon sa mga pananawan mo, blurred, kay medyo may kapol-kapol nga galom halin sa atong sininga kalangitan, pero kapasalamat kita kay ti wala na nagulan. Sa tulod temprano pa nagulan eh. Di subong medyo hataw ang aton nga mga negosyo oras sa kagabihon, balay kalanan, balay ilimnan, may mga kanya-kanyang gimmick, may mga ulo acoustic, bulobanda, pangganyat sa mga customer. Sa alert level 1, amo pa lang kang nakaguluginhawa ang aton sini nga mga negosyante sa mga ginatawag nga panggabi nga negosyo. Ang mga kulo ka rito nas pakigaron dati ga-click man eh. Naka-standby sa pila ka mga call center naton diri, kada ko gid siya nabulig. Bisan paano naka-ulo alibintar sa mga kapigaduhon nga daragan sa sitwasyon during sang siyado ka iksido kag pagpatuman sang aton sini nga health protocol. Apisar nga ara kita gyapon sa alert level 1, ang panugyan sa aton gobyerno, distansya gamay, suksok in face mask. Ay importante ti kumplituhon tayo ang aton nga pagbakuna. Pag nakompleto na, pag may tsansa, magpa-booster shots gid para nga ikaw mismo kagalingon mo kalpante ka kag confident ka na isa matapikan ka sang virus di COVID-19, at least may pangbato ang imo lawas. Ayos, ang ato mga kapulisan nagapatigayo na sa ila sining nga routine nga ginahimo ang Police Visibility Patrol Saturation Drive sa tag sa nila sa mga area of responsibility. May mga surprise checkpoint kaginakandak ang aton nga mga kapulisan from Police Station number 1 pakadto sa Police Station number 8. Speaking of Police Station, may gabi dira sa bilog nga puwersa kapulisan sa Police Station number 8 nga naga-monitor, nagalantaw sa nga Facebook Live. Mga kapulisan naton dira nga on duty, may gabi dira sa inyo sa pamanguna sang ila mapisan nga hepe, my good friend Police Major Jory Puerto. Mga kapulisan sa station number 8 Puerto Kapisan, way nagaulihi sa mga accomplishment kon droga ang pagahambalan. Oy, si Mr. and Mrs. Eva kag Joel Sangkuan Kids, mayad nga gabi gid sa inyo. Ginatamyaw ko man si Police Colonel Kuya ko Norberto Barniso. Si Kuya Lieutenant Colonel Norberto Barniso do ari bala sa Gimaras bala na assign mo. Hindi ko magsala, Kuya, nagabidra sa imo kay Yura Siguri. Ano ni hapon kung Chinese? Si It Tom. Mga Paklibar family ka monitor dira sa may Talakdan, Banwas ang Kawayan. Good evening, Action Eric. Saka naman ang gasolina kag ang krudo sa dason simana. Ati patay na tas ni. Gutom na ni Toto Jeff Chavez. May gabi dira sa imo. Ginatamyaw talaga by the way ang bisita ni Kuya Japit Piokid Barrera. Ang iya espesyal nga bisita ginatamyaw yagido si Miss Resty Fernandez. Madam, may gabi dira sa imo. May gabi dira kay Miss Resty Fernandez. Espesyal nga bisita ni Kuya Japit Piokid Barrera. Sili niya gapamati gid ko sa imo tamayawad ang akon nga espesyal nga bisita. Ay, puwerte. Sige. May gabi dira kay Kuya Japit Piokid Barrera and family. Kag sa bisita niya dira si Miss Resty Fernandez. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor diri sa inyo palatuntunan. Ayos!
Ayos ang buto-buto ta. Kamusta nga aton nga mga taxi driver? Kamusta ang biyahe ta? Mga miyembro sang Operation Tulong Task Group? Kamusta ang inyong pagranda di kapag walda-walda? Ox lang, nakatibawas na may pa. Kay Jocelyn. Good evening, Action Direct. Tamiya ko lang akon bata nga si Rainer. Sang happy birthday in advance para buwas nga adlaw. Alina kay Jocelyn. Kay Dante Makilandra sa Moises Padilla, may gabi igid. Kay Inday Blasa, mayad nga gabi. Ati arak igli si Kuya Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso sa Guimaras. Sa Guimaras Provincial Office. Musta kada kuya? Ox ka lang da. Liz Cole, Bahas, Kulahara. Sang Don Salvador Benedicto, pa-check attendance mansawa. Ibonibot sir sa Germany, madam, good evening. Kami ay lang pamilya dira sa Banwa sa Morsya. Kapa-urok-urok yung sila. Salamat, gid. Kay Milili Oligo da. Sang Vanes Capes Tangob. Kag si Estan Victoriano. Ara na, gamonito sa aton sining pagpangalagad. Salamat, gid. Sa inyo dira nga paurok-urok pamati. Amoman kay Meribeth Gonzales. Meribeth Gonzales Sirano. Mayong gabi. Kay Elvera Aranti Isponilla. Sa aton bala nga mga listeners bala, palihog lang, ayo lang ko sa inyo ay i-like nyo gid ang aton nga Facebook page. Kag palihog i-share tagid ha. Kag tapos ito na magliso-liso bla. Rektada pamati ah. Action radyo po ay nga why problema. Ha? I-like nyo gid kag i-share nyo gid ang tanan nga mga news and public affairs program Action Radio. Parang iban nyo mga friends, ang mga pamilya sa iban nga pungsod, makabati man kag makapamati sa mga balita nga nakatabo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ayos? Di ba na budlay nga ayo ah? Like, tapos share. Ayos? Pas bala kay Madam Iboni Butser sa Germany ako. Kaya check attendance ko di. Nya nakashare na ko ah. Di ka nami. Ayos, ayos! Ronnie Gordon. Nagabidara kay Mr. and Mrs. Ronnie Gordon and family. Toto Ronnie Gordon, nakashare ka na. Naka-like ka na, naka-like. Importante nga malike kagid hay. Amo nang importante sa tanan day. Parang damo ang makalantaw kag damo ang makabati sa aton balita. Ayos, ayos! Sige, aratsada na takarangkada. Standby na sa mga report na gikan sa aton cinema correspondent. Una unta report sa Patrol 2 with aksyon na Dale Salazar. I-check ta ang yasaring observation report. Sitwasyon sa Bacolod durante amat-amat nga nagadalo mga aton kagabihon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ari sa aksyon na Dale Salazar sa Patrol. Action Dale, good evening! Yes, magandang reaction ni Eric. Isa pa oras antes magsugod ang session. Napiyo ka ba? Ako na excited. Excited na si Papang action ni Eric ko. Isa pa oras, lawig-lawig. Gadali sa yaw? Ah? Gadali sa... Oh. Kuha na gitaw, malalagi tayo. Kaya mala. Malagid, mala ang tutunla. Ay, gali ka, mala tutunla niya, gali. Kaya mo siya datig man ang oras ang pitik na sa orasan niya. Duga-duga, makibot ka, alas 11 na, sign off na. At i-erektado yun sa lamesa, i-plus Cara ang magulubugnaw. The beer actionary kag paratis makapakunay-hunay kay Boss Naglaw, Domingo Day Off, adlaw sang pagpahuhay actionary ka. Yes. Kag dati amo na ang sita kasi man at least may isa man kakadlaw nga para makapa-relax man, makapahunay-hunay, makabanding-banding upod man ang mga abyan kag upod sa trabaho sa
action na Erika. Subong gabi daw nalibot na mo na halos bilog na syudad sa Bacolod action Erika. Kasunod nga may mga gina-follow up ito sa mga balita sa daw mabudlayan. Hindi kita sa pag-locate kundi ini natabo ining vehicular accident nga send ko dira wala sa group chat action Erika daw isa gini ka auto nga totally wreck actionary nga allegedly na labyan ko sang Lopez nga tracking Pero as to the location daw amo ni ang mabugayan natin actionary kay daw wala diri na mention sa ng Facebook live nga netizen kundi in kitang exact location sila kung bala Bacolod City or out of town Pero sa pag-usisa naton sa police station number 7, police station number 8, kag police station number 3, daw negative action Eric ang wala sa may namatod nga tawaga nga may sa vehicular accident sila sa nga area of jurisdiction So base bala out of town ini nga incident action Eric na ko makita mo dira totally guba ining isa ka auto Totally Ricky. Tapos nga allegedly nalabyan sing sa ka tracking nga iya ka Lopez action Erika. Ang tracking ka Central Lopez na purti ka laba-laba katako-dako kag still body kada action deal na. Amo na action Eric na ginakibang ka nga mag-tupad sa mga vlog ko nga mga tracking kay bisan may kardaman o kun wala daw dala action Eric binakulbaan bala bakit magtupad dala simo or mabungguan ka madala ka hindi ka madiparahan na sang driver kag mo ginagda ko nga possibility nga basi ma-aksidente amo na galing iban especially kung naka 2 wheels ka lang kung motorsiklo mas mayo nga i-secure mo ginagi mo sa nga kaugalingon ngati magpulo higad ka diriya or paulihi ka lang importante dira safe ikaw sa imo sining destination action Eric actually try ko pa din matchat kung nakasabat ining nag-Facebook live ni netizen ngati nakalabay siguro sa area kaya niya sining na-comment reaction Eric daw kilid sa mining antes ang Taytay tiya mo ning ko daw wala man diya minahan diri sa may Bacolod City masibla out of town ining natabo nga vehicular accident diri sa may possibly probinsya sang Negros Occidental. Pero so far sa police station number 7, police station number 8, kag police station number 3, negative action Erika ang ining information regarding sining vehicular accident kag wala pang sang report basta may mga dugay nga mga information mga messages sa aton sining ARB page regarding sining accident nga nagluntada subong gid lamang nga gabi action na Eric Meanwhile sa padayon nga paglibot sang patrol diri sa may syudad sa Bacolod action na Eric nag-ugyon subong ang aton sining panyempo madanaya ang aton sining panyempo subong nga Sabado sang kagabihon pero mas masitan din natin sa mga dalanon likely sa may North Capitol Road ang mga negosyante ang mga food truck mga mobile food businesses diri sa may North Capitol Road action Eric sang una makita ko diri isa duwala diri kapulungkuan nga mga ginaplasta ni action Eric pero subong kitaan diri naton ngiti meron na sang damo-damo na nga mga pulungkuan nga portable nga pwede mo lang nga maalas sa baluta ini nga mga pulungkuan lamesa kag ipastal man diri sa may higad sang dalan action Eric Sayman sa may dalan pakato sa may NBI Bacolod District Office action Eric diri sa may sang downtown area Bacolod City Public Plaza kay dapat ito diri ka mga individual nga naspatan nga nagapakunay na pa diri sa may plaza action Eric kasi subong ti dito man since nga alas 12 pa yang atong sining curfew under alert level 1 Okay. Kada napiaran man diri naton diri sa may downtown napiaran ni Papang sa diri bala ka balay ilimnan do nakamunog siya nga do ka damo tawo subong Saturday night di amo na ba ko siya daso na basta mga kadto ka dira kay patula taw hay nga reaction kining gintudlo ni Papang kay nang ilabyan namon nga damo-damo customer diri sa may bahin sa downtown area actually sa siya ka hotel ang reaction nga may sang do ilimnan man kasi subong under alert level 1 naghalog-halog ang restriction makita diri kay na namo ni Papang ti damo gid man sa sang customer subong
nga Sabado sa kagabiho Action Eric. And by the way, sa naman siya mga Action Eric, si Muslim intro. Oo. Arab lang mga Facebook live viewers naton nga ti after greet niya ti ang iban nagalakat mo na mo. Gani man. Iban sa ilo bala. Sa ilo naman sila papatamian naman to spiya ko. Do ka sirwaol blao. Ang mga ni daw na notice mo na Action Eric nga ti ang gwa pala dito ka pangalit. Although nga ti dapat kuan man sila medyo gamay man nga pagsuporta. Amo man gani Action Eric. Pero lain hindi ako na loyalista ang sa ka-individual. Ang sa ka-listener Action Eric kay bisan rin ang matabo. Yati, sige-sige ang iyat niya nga pag-monitor at pag-pamatikal pag-support naman sa mga public affairs programs ang DYEZ. Like si Mama Jinky, di alam doon, no? Pero tiniya. Harap lang ma-notify sa mo sa nga Facebook, nga personal nga account, nag-mention niya ka, no? Yes. Ang mga loyalista Action Eric, ngati, bisan ko anong masabo, araw sinihapon ang suporta sa mga listeners ng Action Radio Bacolod. Pero yung mga Action Eric kasi... Ibon Butcher, isama na ka-listener natin nga, abit Ara ba lang nga bisan mag-piyong Action Eric, mag-memorize mo sa gihapon ang ila sini nangalan na bango natin, regular, nagasuporta, nagapadala ng mensahe, nagamonitor, nagasuporta yung gasa din mga mayara sa mga programa ang Action Radio Bacolod. Action Eric, no? Sila ni Sir Alex Monteza, sila ni Mama Yvonne Boucher, Ma'am Jinky, Ma'am Vanessa. No? Amo nga mga individual, magluwas nga nagasuporta, may golden heart kung mag-Action Eric, kaya sila nag-bulig mana sa ibang mga program sa Action Radio Bacolod Action Eric. Diri sa may dalan Lacson, bao diri sa imo sining nga area, damo-damo diri sa buong tawo, no? Diri sa may dalan Lacson, no? Diri sa mga kilid-kilid Action Eric, damo diri sa mga parkingan man, diri sa mga truck establishment, kung damo sa mga customer, labi na ko ang parking area bala, no? Like mga motorsiklo, ang nasining mga pribado nga salakyan na. Kaya na mapatsaga na ito ang alert level 1 nga ang recovery sa ekonomiya nga natin Action Eric nag-amat-amat sa bangon and hopefully ma-sustain na ito na ang alert level 1 diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric. Action Eric, so far, ang may observation report nga madulot sang patrol subong Sabado sang gabi ang ka-action yung Action Daily talaga maka-action sa din ka bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Del Salazar, Deriabet sa sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan tara karon sa Action Del Salazar sa final stretch, final report niya sa balik niya sining pagpangalagan. May gabi dira kay Rodel Aurelio, sa kay Janilo Zanzino, kay Daily Martizano, da mayong gabigit, kay Michael Gonzaga, pa-shout out kuda kay Tito ko James Cusi, Annalyn Villa Esther Bat, araman si Hasmin Jugines, Althea Kim Iriman, Jeff Chavez, Michael, Michelle Ugang Barutag, araman siya ho. Si Harin Dumagat da sa Dumaguete, ka monitor man sa ato, no? Si Bimboy Roy Yap, araman. Tamyaw yung mga taga-barangay 26, Garganera family, kay Mamang Susan, Correct, Tudyong, Irene Shena, Kakagilar family, Conrado family, sa kay Nang Rika, kay Nang Maya, Infante family, Soy Folding, Chat Gingging, kag Dilyarma family. Sabi na kay Kagawad Rino Dilyarma, ang panami halin kay B-Boy Roy Yap. Ayos! Donald Kabasag, Kabasag family, kay Leia Kabasag, ginatamyaw lang si Mrs. ya. Noel Barca, ginatamyaw lang si Marilo kag si Jingle. Harin Dumagat, mayang gabi, Jezreel Lim,
Dira sa may La Carlota City, Inday Plaza, may gabi, Marilo Olvido, Aquizawa. Tamyan ng mga taga Hacienda, Lugway. Kay Raymond Hirona Sr., dira sa Barangay Maaw, maladala nga paurok-urok pamati. Sa kay Lirenz Iram, Yeser Solid, Ergila, suli-suli, gini daw. Barangay Baliwagan, Banuasang San Enrique. Kay Buddy Labrador Jr., dira sa Las Piñas, check attendance lang siya. Sa kay James Pringgrasis, dira sa Arizona, may kabigit James Pringgrasis. Hel Javier, dira sa Makati. Dante Makilan sa Moises Padilla, nagapatamyaw lang sila. Amado Ladua Jr. da, may kabigit. Kay Ray Flores Barrioga, sa Pandanon DSB, Humalumina. Kay Sammy Roger Awing and family, baw nagapaurok-urok man sa ho. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Daghang salamat gid sa inyo nga pagpaurok-urok. Sige, check ta na mga report na gikan sa ato sila nga mga correspondent. Unaon ta report live gikan sa area ni Aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon, Roger Gutib. Sa mga aksyon balita ka tipo niya. Sir Roger, may gabi, please come in. Yes, sa dahil may sabi sa ito yung aksyon, mayo panahon, bukas. No, diba sa probinsya, no? Oo. Buang signal mo. Ang signal mo doon hindi mayo. Ha? Ang signal mo doon hindi mayo. Ang signal yan mong di mayo? Oh. Abi. Steady Pulse, Mom? Arana. Steady Pulse. Steady Pulse, Yan. Birahin. Sir Eric, no, tiyan mo na nga, kung kuhan dyan, observer nga medyo subungaw inoras, Sir Eric, matulutawahay, nagagaway na gidman sa mayo, tabo, blan, sa siguro kasi buwas, Domingo, ang iba, yung bagi malaki, Manuan, Gani. kapaway-way naman ang Sir Eric, ano, lang mga Biyernes, pagkakasabando, kaya namong gitaw, galagaw, pero kung wala na galing Sir Eric, mo na na yung dason, amo na niya mo singo nang landara sa sitwasyon nato nga ti tawo do hindi man niya magbasa ila sininga panimalay out tungod kay Timor Leste ulan pero bunga gambi naman jutay lang naglagaw-lagaw pero subong mayong timpo dire sa may surat sekali surat sa of responsibility Kaya ba na resulta sa mayong timpo kabala ulan na? Gani mare mo gani ayun na, bulubaran, simulan kimpox na rin ka. Gani man. Mustas Toto Albicpoy, kito ari sa Bacolod isang kahapon? Oo, nakita ko sa post, kasi araw sila sa crowd lang to, ng grand rally to ni Vice President Ling. Gapabot-abot ko rin nga ma-text sa akon kag mamasyar sa kapihan ko to do, way gisa ka pamasyar. Away, kita gila kayo pumasya. Ako, gigo sa Pagpikro. Oo. Tipon tipon na siguro sa iyang timpo tipon persakto ni Reka swing na sa simo Albik niya basta danay ka sigurado ko do iniya hugada ni kwan gini utod gid ang linya ni kwan ni Aksyon Roger Gutib no i-check taliwat i-redial taguro ang signal ni Aksyon Roger kay kusa mayo ang chimpo pero ang signal kung kisa ni Aksyon Roger amo ang problema kay may mga dead spot ang lugar kung kisa ni Aksyon Roger Gutib no that's why nga daw hindi mayo ang iya signal nga naga-utod-utod ang iya sininga linya no pero i-check taliwat ang signal ni kwan ni Aksyon Roger Gutib kay baloka ko sa ti ang communication Aksyon Roger Gutib ko sa ti ga kwan man ga bulobisyo man no kag nagadula-dula man ang iya sini nga signal no kay ti siguro sa kwan bla sa communication sa smart o kun globe no balikan Aksyon Roger Gutib please come back here.
Yes, action na rin. Kasi sumama na okay na rin. Nagwa ako sa yutay nga guluwaan, di ba? Ara na. Okay na. Sige. Ang pinakamabalita sa na rin aton nga dulo mga silimatri on ining duwat tanan ka mga wanted person na lakpan sa mga katapos ng kapulisan sa siyudad ng Sagay. Kag ini ang ginakop subunggid nga adlaw lagi na sa aga. Ay kaso nga attempted of a multiple attempted murder. Kag ang report nga ti daw dugay-dugay na ni kay man 2006 pa ang mga kaso. Kag inisyo sa nga korte. So ang ginakop kay nasunod mga alas 8:30 agak na ini kilala kayo si Lito Baras-Baras Joselito Baras-Baras Mitama alias Nono. Ini siya 57 años ang inanda. Kag residente sang Barangay Celestino Villasin sa Mainsang Nueve Santos. Sa Barangay Celestino Villasin, Siyudad sa Cadiz, pero nag-operate ang mga operative sa Siyudad ng Sagay. Ang report nga ini siya ang nga persona ang ginakop by virtue of warrant of arrest sa gipatigayon nga sa manhunt operation sa mga kadapo sa kapulisan sa Siyudad ng Sagay sa pagpumuno ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Sa ang iya sila nga kaso ginatubang mukto sila naton nga multiple attempted murder. Kag sumugman ang iya sini nga piyansa ginapanagot sa korte mo ang 120,000 pesos para sa iya sini ka temporaryo nga kailwayan. Ginisyo ng noble judge o ko sa RTC Branch 60 Siyudad sa Cadiz. Kag permado ng noble judge nag-return nga judge si Judge Renato D. Muñez nakapetsa na November 4 tuig 2006 ang ini nga kaso medyo dugay na aksyon na rin ang among nga kaso. Ang isa pa din ginakop pagin, ini ang agin operate man, siniwan nga aga, baga pasado alas 10 rin, naksunerek ini ang suspect, gikinala naman sa kay Adriano Recla Husayan, alias Titing. Ini ang 66 anyos ng edad. Residente man sa Nueve Santos Barangay Celestino Villasin. So sa report, inoperate man ini nanday Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe po na makatapos ang kapulisan. Matapos ang ginserve man ang warrant of arrest. Nagin-issue man sa RTC Branch 60 sa Siyudad ng Cadiz kag sa Gyapon dito sa Barangay Celestino Villasin ginserve ang mga warrant of arrest sa kaso nga multiple attempted murder. So, pareho man nga pizza, November 6. November 4 to 2006, ang amo nga pizza sang pagkahulog sa warrant of arrest. Nasabi ko na aton sumahon, mga ara na sinirek sa mga 16 katuig. Kag ini siya ang nadakpan 120,000 pesos magyapon ang iya sininga piyansa aksyon ereka. So parte man yung aton nga madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa aton nga area of responsibility. Sa aton sila mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, sa buton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Guti mga report, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kinaksyon Roger Gotem live report gikan sa area sa Sagay kag Cadiz. Natipon niya sila nga mga police report. Alin sa report ni Aksyon Roger Gotem, sa ilawanta naman ang mga aksyon. Balita na tipo ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa naunang distrito covering sa San Carlos City, Banwa sa Calatrava kag Banwa sang Tuboso. Ibalaonta ang mga latipon nga report ni Aksyon Nelson Pateño. Kamustahon taman ang chimpo to sa iya. Kasi riyan ni Aksyon Roger ti daw wala to ga ulan.
Nagbawi-bawi gid man siya. Okay. Sa area ni gali asang kuan gali ni. Sige lang kay i-forward ni kay aksyon na Dale Salazar. Salamat gid kay Toto Amado Ladua Jr. Sigin pa balo mo tadi. Kaya kay na pa nang locate namon sang kuan isang lugar isang aksidente bla. Ni blang gindunot sang 16-wheeler guro ka Central Lopez yung auto nga do halos gid Kawasaki do. Kinalocate ng lugar. Salamat kay Toto Amado Ladua Jr. ha. Yawan ni Saxon Dir pangita ara man lang galit ha. O sige. Salamat gid. Ari na si Aksyon Nelson Pateño ha. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Bago ni ko natabo ni aksidente ni. Ari si Aksyon Nelson Pateño sa report son may gabi. Yes, aksyon Eric, mayong gabi man, kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, mayong gabi gid sa inyo tanan, kag sa aton sini diri area of responsibility, talking about kamusta ang aton sini panahon, aksyon Eric. Sa masami karon ng adlaw, daw padayon ang pagmaayos ang tsimpo, kag wala sa anuman nga mga galom makita naton sa kalangitan, except sa mga bituon, abi, kag bulan. Tiway gid. Tiway gid. Ati indikasyon na kadugay mabundak ng ulan sa ibang lugar. Ay na. Oy, amon dia may bulan lang bide kag bituon niya oh. Di amon may araman. Kasi mo wala bituon kag bulan. Kayo wabla. Ano may bituon bulan la? May ray, may bituon kag bulan. Ati indikasyon nga wala sa tsansa nga magulan. Amo na. Amo na klaro wabla. Ay mo nga ang imo pag-describe do kabilang suli. Oo, gali. Gani kayo wabla. Di kay galing-ilingi ko di sa ano. Sa ano? Sang bulan na pikas na ni sao. Nugay ka kalihi-lihi kay basi ihabulyo ka karon ka bulan karon ka bato karon ta. Kalamayati mo kay karon. Sa may Golanda. Hindi man maluoy ka mo, report lang tayo. Hindi nyo matapagabuya. Bisa makabati ka mo, dapat mati lang ka mo. Gani. Aras lang ka mati si mo, kay ginaulat, hindi lang balita mo. Oo, mo gani. Man, si mga kaibilan da sa aton sininga mga avid listenera. Mga nagapaminaw, giblada, gabi-gabi, at law. Paminaw. Wala nagabiya sa Action Radio. Ara. Oo, ara, gid. Sundan niyo pala si Madam Lucy, kaya wala sa liso. Yan mo. Oo, wala na liso. Kaya tiya maliso. Patay. Ugot ulo. Patay. Patay uya. Patay uya. Balita, gikan diri sa may banwa sa nga Tubuso, aksyon na Eric, isa ka babaye, ang gindakop sa aton sini nga makatapos ang kapulisan dira sa may banwa sang Tubuso, sa isa ka bayba sa operasyon naging patigayon na sini nga ginahimo dira sa may crossing Timis, Barangay General Luna, sa nasambit nga banwa. Ang suspitsado ang ginakilala sa kay Christine Aligato, 34 anyos, Maya Bana, kag ginakabig nga task number 4 drugs watch list sang municipality sang Tubuso PNP, kag nagapuyo sa Purok Malinawon, Barangay Poblasyon. Nakuha sa iya sini posisyon ka kontrol ang apat ka mga magagmay nga susi nga ginadudahan na shabu kalakip ang gingamit nga bypass item. Kininto sa pisos nga bypass money kag subong man ang 390 ka mga binta sang ginbaligya sini nga droga. Ginabulubanta nga 0.38 gramo kag mayara sang standard drug price ang nasambit nga droga nga naglabot sa 2,500 pesos. Ang nasambit karon aksyon Eric nga suspitsado ang detinado sa Calatrava sa Tubuso Municipal Police Station. Mo, Kung isa nasikop gid siya. Ati, muna bla, undangin yun na hindi yun na napagpadayuna. Tani Oo.
daw kada adlaw daw may dakop. Mugid. Daw ga level 1 ta daw sige sila yung pamaligya man niya. Nga pinagusto mas lamong. Ga pinagusto mas maayo paguro sige na lang ta. Sa Hindi ano? man. Sige, ano, baligya? Ayo di purma. Mano ka ba? Sige ka pabaligya ka man? Di ba? Sige na lang tatani. Wala lang Sa ano? granular lockdown para hindi na nila kagwao. Bawang kasilik rin yung mga granular lockdown. May bumayo lang na. Ang gutom naman nas tao. Mugani man. Ari na nga, Ang uno. intindid lang na yung parabla sa mga drugista bla. Why na yung granular lockdown sa durugista ya? Gwa, espresuan, baligya naman liwat. Mugani. Mag-granular lockdown ka pa? Gwa sa presuhan, mabaliga naman liwat. Kung Daligat to balita mo nga gapurong giyot kasang ogta sa sulod presuhan. Ara! Mugid. Oo. Nabala pa. Te, Di mera padala. ara eh. Di na sasabaw na na prison na sa? Ano sa mga violation sa Republic Act 9165, mga kagwa pa siya. Pwede mag-abo na lang sa ano Tang? bargaining wala mo niklabot maggramo. Ate, kuha na siya, ma-apply sa plea bargaining agreement, tapos mabaligya naman liwat. Oo. Tapos baligya, dako-dako. Tagti na to, kaya sige ka dakop. Kung madakpan, kung makagawa ka rin, dako-dako alang, kayo kagamay mo na sa dako ka pulis. Mugani man. Tagtong as kilo, bla, para dako-dako. Oo, damoya man tamambas pulis. Ang gamay, dugangin mo. Digangin nyo. Hindi na Pero pwede. hindi nakagwala. Ang gwas na karoon doon, plante daw. Oo, mugani. Mambalas lang. Mamba, masami mo batian, magsunirik, mambalas lang. Hindi mo na akon. Amo. Oo, giri kita ko, duga-duga, pagbunot sa bulsa ko, may dala niya. Gani man. Oo, alibay lang, hindi mo bla. Style ah. Oo, style. Terio, may ginpadala di sa ako, no? Sino na? Ano na? Ara na? Oo, listahan ni para inugrit. Abi ko listahan nga inupanagtag mo. Leader sa dugay pa to. Abi ko kayuhan na. Wala pa to. Dugay pa to. Dugay pa galito. Oo, dugay pa to. Wala man tayo ng trust, master list. Tarso tao ni. Hindi na kuha siya na. Yatag na si Banda. Amo gani. Oo. Hindi nyo kami pag-intra sa master list. Masuspikan pa tayo noon sa inyo nga. Kaya na yan yung reso mga muamo na yan. Matik na yan. Harap May ba harap si- pa action ni Rick. Asus. Harap pa si Madam Pwede Juicy. mo utangan mo. Harap pa si Madam Juicy da. Natin wala Yung, problema. correct. Solve na. Wala ka nang hanapin pa. Amo. Sige, mayo lang ang pagpamati ba o siling nga sir, regret ni kami sir, mga estudyante na aksyon na EREC nga nag-eskwela bla sa may Nunisco sa syudad sa Sagay kay nakabati sa aton sining nga report siling nga sir, regret man kami dabi. Sige, siling ko pamati ka mo, wala ka mo radyo sa Facebook live dapat mamati ka mo. Pero siguraduhon ko gini, hindi ko blam lipat. Correct. So hindi ko lipat kaya rin na ginatubang ko. Good. May lang nga pagpamati, kaga padayon lang nga pagpamati sa Action Night Patrol, kaga mga programa sa Action Radio kay Prince Kim Salvador, Marianis Ricudo, Baw. Yani Tiengson, Miss Risa, Louis J. Signoron, Labilia Garbaso, Cagnis, Irene Diace. So, wala na ko utang ha? Ara, ayos. Mayo lang nga pagpamati sa inyo tanan dira. Si- Kag mayong gabi. Why na utang si Nelson pati nyo sa inyo? Kamo naman may utang kay Nelson. Oo. Na. Mayo gid nga pagserbisyo ha? Ayo di purma. Ano ba yung servisyo ka? Ganon na slaw? Ha? Ganon na slaw? Mga OGT bla? Mga OGT na? Oo. Baw, mayo mga pisa na. Ang mga pisan ni, mayroon gani kay may OGT pa, kay nakalibilwa na ta. Gani man. Oo. Importante na. So mo ni, ha? Importante na. Oo, importante na, kay kung di ka ka-OGT, di ka ka-graduate mo. Laban. Oo, ang balong ka dayon nila nga, wala sang graduation rights kay may social distancing o rally gani Ayo di wala. purma. Lagani man, no? Tod, no? Tod, no? Mambas na eskwelahan niya. Sir, mga ma'am, school head, wala ka mga na-graduation na, virtual lang, Oo. kay para makalikaw ta sa social distancing. Gani. Grabe ang campaign sorte sa iba niya, gadi naguso pa gani. Nga, no, gusto na. Ang graduation nga kalipay sa mga ginikanan, limitahan, grabe ba? Di kay galikaw man mo, nga rin man tao na. Kung normal man na naman, sige-sige naman lang na.
No, matanong mo, sige-sige lang kampanya para Sige, ano? sige-sige kampanya kay para balang makambal ta nga president sa tong kampanya gani wala social distancing kami pa graduation nga 1 seat apart. Sabagay. Tayo mo na. Nasubrahan pa ta storya ko madalman pa na. Ang laban man. So balita ka impormasyon gikan dire sa may banwasang Tubuso, ka-aksyon nyo, Nelson, pati nyo nagasiling, mga ka-aksyon din ka man nga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid, Aksyon Nelson Pateño, live report kay ka sa First District. Covering sa San Carlos, Calatrava, kag Banwa, San Toboso. May gabi dira kay Miani Isulan, Chungson, kag kay Marianes Flores Ricudo. O mga avid listener ni. Musta da si kumpare ko Arnel Binares Senior, kay Junior da kamusta? Kay Andro Mamon Binares. Sa mga Binares family dira sa Lihis, die hard gini sa Aksyon Radio. Sign on to sign off ang ilang pagpamati. Wow, puwerti. Salamat kita. Sige, alin sa report ni Aksyon sa Pateño. Ari man ang balos ka report. Gikan sa 3rd District. Report ni Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Arlo, may gabi, apis kami. Aksyon Eric, mga tak na alas 4:15, subong gidamang nga hapon, 3 ka mga persona ang nadakpan sang Manapla Municipal Police Station nga nagapatigayon sang sugal nga tungets. Din ini isa ka klaro nga violasyon sang Presidential Decree 1602. Ang mga suspect nga nadakpan, Aksyon Eric, dira sa may barangay Punta Salong proper, Banwa sang Manapla. Ang ginkilala ini nga amo Sanday Dinalin Lobaton, 53 anyos ang edad, isa kabalo. Rosemary Lobaton de la Cruz, 53 anyos ang edad, may asawa. Kag Robert Lobaton Agudon, 46 anyos ang edad, isak soltero. Tanan pumuluyo sang nasambit nga lugar. Ini sila ang naaresto, Aksyon Eric, sa mga elemento sa Manapla PNP bangod sa padayon nga kampanya sini sang mga kapulisan batok sa illegal nga panahor nga naga-operate sa pila ka mga kabaranggayan dira sa Banwa sang Manapla. Natigayon nga nakuha sa ila sini nga posisyon kag control sang mga kapulisan, Aksyon Eric, amo ang isa ka set sang playing cards, lamisa nga na-recover, kag subong man ang kwarta sini nga bali 344 pesos nagaserbi ini bilang taya sa mga nasambit nga suspect, samtang ang ining mga nagkaladakpan sa karon, Aksyon Eric, ang yara sa kustiya sa Manapla Municipal Police Station. Report nga gikan sa Banwa sang Manapla, this is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kid, Aksyon Arlo Ticar, sa imo siling nga report. Gikan dira sa may 3rd District. May gabi dira sa kay Indayo ni Bilaong. Kag sa mga Bilaong family dira sa may barangay Pahanukoy. Especially dira sa may area sang Aning, no? Ara sila kapaurok-urok gid. Musta dira si Manang Emma Bilaong, si SPO3, SPO4 Jermin Bilaong, kumpare ko. Nagapaurok-urok sila pamati. Kaya lang kayo may flash report. Ang atong siling Patrol 2. Report! By bus operation. Aris Action Dale. Dale, please come in. Yes, Aksyon Eric, live kita subong nag-report diri sa may Purok Kahirok, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod, sa successful nga dirag by bus operation.
ang ginapatigayon sa karon sang Police Station number 8 headed by Police Major Jory Puerto. Ang head sa Police Station number 8 Action Eric Dako-Dako ini no na Wow. Malora. Kadamo na sa dagko. ginapatihan na Shabu. Kadagko sa mga Yes. dakop sa station number 8 Actiondale. Yes, Action Eric. Kung nakitaan mo sa atong nga Facebook Live, di mga pila ni Kabulto, no, Wow. sang suspected Shabu, ang makita sa karon sampang nagapadayon ang inventory sa atong sining operatiba Okay. sa Police Station number 8. Earlier, nakita man nato ng pilak ka denomination sang 500 pesos sa ngati nalakip man diri no sa nagapadayon nga inventory sa aton sining kapulisan. Kadlag Isa ko diri dilaw. actually kalalaki ang nadakpan no makitaan diri naton subong sa ini ang naga-jacket Action Eric nakaposta sa sininga matinion samtang ginakandak ang inventory sa aton sini nga operatiba no certain Joey Castaño ang iyang sininga ngalan Dale, 31 yes Action Eric dako dalag ko sa putos yun, no? lagko Action Eric ang putos no sining Shabu kung makitaan nimo ngati allegedly mo na siya ang mga na-recover sa iya Estimate ko sang sobrang operatiba. tumas yun. Ara si Major Puerto da. Yes, ali din Action Eric si Police Major Jory Puerto. Actually naga-oversee siya sa karon sang nagapadayon nga inventory sa aton sining operatiba. Sir, pwede na sir? I-try si Mama review sa Action Ari. Eric. Yes, sir, Sa Action Eric Pwede mo ka, sir. interview pwede na. Si Derek, Action Eric, si Sir Martir, no, ang si CD? DCPO Director sa Bacolod City Police Office. Sabi, Pero si CD? nananatan sa si Sir Puerto. Sir, Sige. paano natin nakandakin ng successful bypass operation tonight, sir? Actually, kung siya, bali, mga previous na mga dakop, siya ni natudlo. Siya ni ang source subong. Nakuha natin siya kay may nag-transaction mga tropa. Muna nga nakuha siya. Pero mga tatlo ka dakop namon, previous dakop, siya ni ang natudlo na source. So, wala namon yung tulugan. Tatlo ka adlaw nga namon kuha ni. Bali, 3 previous nga bypass operations. Siya ni alin mga drugs. Bali, anong real name yan ni sir? Joey Stanley. Joey Castaño, taga Dirido siya. Taga doon lang unahan sa Puro Cambodia. Paano kayo? Paano ko? Okay. Bali, paano din siya nakalabot dito sa may kahirap, Singkang Airport, sir? Wala man unahan daw. Hindi man lapat ang balaya daw. May tay-tay na banda daw. Paano ko? Or Paano kayo na banda di sa Cambodia? Sa may Neptune. Boundary. barangay Puro Neptune. Purok Neptune? Sako pa ng Singkang? Tingkang. Okay. Sige. Oo. Bali, ang mga previous na nadakpan, sir, dili man sa areas ng Singkang or? May tangog ko niya ako nga siya ialin, may-ari ng Tingkang. Siya ialin. Bali, background din, sir? Previous na siya ng mga drug surrenderer or na-trace na siya before? Nadakop sa 2018, gawa na siya 2019. So, muna nagbalik naman siya. So, dagko na kayo pasulod siya. So, may linyaga na siya sa mga drug laws siguro nga siya nanunugan. Ako naman siya. Bali, through plea bargaining agreement man. Free bargain. Okay, sige. Dale? More or less, sir, yes, Action Eric. Pila ka bulan na ilaga surveillance ni Sir na? Mga how long, sir, ang surveillance, sir? Sige, sir. Dugay-dugay man pero tatlo kadlaw na mo ni siya yung pattern para kung anong galaw niya. Tapos may transaction na gini mo ang tropa. Okay. Bali, more or less, sir, mga pila ng values na, sir? Mga 450 siguro. Wow. 450. Sige, Ako. mga... Pila ka gramo na, more or less? Pamilyado na, sir, or May living partner siya. pagdari man. Pila ka gramo na Hindi din? talaga ng babae kay basta taga-agreement siguro yung living partner niya. Bali, mga more or less, ang weight, sir, ang kabagaton, isang... Mga 450 grams, so presyo niya siya 3.060 billion. I see. Action Eric. Okay. Congratulations, Action Dale. Yes, so Action Eric, no? So subong ongoing diri ang inventory sa atong sininga kapulisan. And then ari diri si Colonel Martir, Action Eric, no? Diri sa area mismo. Samtang nagapadayon diri ang inventory sa operatiba from Police Station number 8. Sir Martin, sir, good evening, sir. Sige, later lang sa kanila.
Action Eric, dugay-dugay lang kang maghatag sang statement si Colonel Martir nga bisan lapit na tungang gabi, hari diri no, nagkadto sa area sa Amo na ang Purok Kahiro. Amo na si Colonel Martir, hands-on permi. Yes, Action Eric. Try natin nga po ang isang reaction, no? Ang subject sang operation. Sir, imo ba man sir ang mga suspected siya po nga na-recover, sir? Ano, sir? No comment. No comment na siya. Sige. Okay. Pero din ka ginasanggin kanda kang by sir. Sige. Consistent Action Eric nga no comment ang subject Sige. ng bypass operation. Si Joey, no? Certain Joey, ang sininga pangalan. Kasi subong nagdoko ini siya, sok-sok sang jacket, kag nagalumpiga. Bilib Action Eric sa may akas siya, bala. Ang maging specific na nga location. Nga from Halinska sa Barangay 35, may lulutsan diri nga bagong dalan nga tawag nila ari diri subong ang exact location sang bypass operation sang police station number 8 no. Okay. Ngati based sa palayag ni Sir Puerto, may tatlo ka mga previous nga bypass operations nga ginkandak ang police station number 8 sa nagkailan nga mga area kag si certain Joey nga amo na siya nadakpan sa mga gabi, amo na siyang ginatudlo nga source sang illegal nga droga, Action Erica. Dugay-dugaya, patapusan naton ang inventory sa aton sining operatiba and ang statement man ni Colonel Martir, ang director sang BCPO regarding sining successful nga drug bypass operation diri sa may Purok Kahiro, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Rekta diri sa bayan sa Barangay Singkang Airport para sa action flash report. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Maka-action sa rin ka mga bayan sa Pinas, laboton ka ng among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Dale Salazar, reporting live dira sa Barangay Singkang. Congratulations, Police Major Jory Puerto. For job well done, mga sobra 400,000 kabili sa Cebu ang na-recover nila dira sa area sang Barangay Singkang. Ang subject madugay-duga namin katutanang nga dinakpa ni Major Puerto. Dodra nagakuha sang stakag pundo sang Cebu sa kay certain Joey to. No? Congratulations kay Police Major Jory Puerto sa Police Station number 8. Of course, arata si Police Colonel Thomas Joseph Martir, always ang City Director hands-on ni permi sa mga drug operation nga ginahimo sang iyang mga kapulisan. Ang kulo kompleto sa nakaroon balik ang report ni Action Del Salazar sa finale sa ato sinin nga pagpangalagan. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanong programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pamalakat mga bidira kay Sir Boots Magno, kay Nina Litoy. Nagapaurok-urok pa si Nina Litoy kag si Sir Boots Magno. Salamat kay sa inyo tanan-tanan nga pagpamati sa Action Night Patrol program. Balikat ang final report sa ato si Patrol Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Dale, sa balik report, please come back. Yes, Action Eric. I-correct lang Action Eric ang earlier natin nga figures sa drug bypass operations sa police station number 8 sa may Puro Kahirop Barangay Singkang Airport kay 450 grams ang siya ang kabugaton na ang suspected siya bunga na recover sa operatiba and nagabalaw ni siya according kay Police Major Jory Puerto sa police station number 8 mga more or less 3.06 million pesos Action Eric. Ang balor sining suspected shabuno sa mga siya pinaka-latest nga development matapos ginpatikan ng inventory nakuha diri sa subject kasi Joey Pestaño sang Purok Neptune Barangay Singkang ang tema ni pinaka-bulto sang suspected shabu nga may nagabugat 450 grams ang budol money nga 20,000 at 500 pesos nga urig nga kwarta action na Erika kag tema mo nagapabilis sa gihapon nga di magatag sang statement ining suspect matapos nga siya ni nakompiskar allegedly ang mga 3.06 million nga balor sa suspected siya. Buara man kay na si Kapitan Rosini Distrito sang Barangay Singkang nga nag-witness man sining successful nga drug bypass operation sang police station number 8 kaya according siya nagapasalamat siya sa barangay or sa kapulisan Action Erics labi na sa police station number 8 magot sining damo ko tani nga pamilya na apektuhan in kaso nga na-distribute ining mga illegal nga droga action na Eric kay na si Colonel Martir sa lugar pero naka-pull out siya Action Eric kag wala na siya nakahatag sang statement pa regarding sining bypass operation sang police station number 8. Ari pamata naton si punong barangay Rosini Distrito. Ti pasalamat kita no sa aton nga kapulisan sa Station 8 kag sa BCPO nga nadakpan ni kay siyempre kung nabaligya naman ni damo naman ni ang nagkalaguto mga pamilya no pagi giniti amulan ning nami kay mayong koordinasyon sang pumluyo kag kapulisan naton pagkay tungod mayo ang barangay anti-drug abuse kag ang anti-drug abuse campaign sang aton nga kapulisan diri sa BCPO kag Station 8
kabay pa nga mangin leso na ni sa iban nga untaton gid ang kay dakpon di kamo Japon sang aton kapulisan sa barangay. Ang lamang sang tingog ni po ng barangay Rosine Distrito sang barangay Singkang Airport no. So next week actually pasakanin sang kaso ining ang suspect or subject nga according kay Sir Puerto siya ning natudong nga source ng tatlo man ka mga previous mga drug suspect nga nadakpan man sa bypass operation sang police station number 8. Mga balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, mga ka-action sa ka man sa Pinas, sa labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Dale. Congratulations again sa police station number 8 kay Police Major Jory Perto. Mga 400 plus grams kabagatong sang shabu. Ang bili 3.6 million pesos. Bravo. Congratulations. Police Station number 8 personnel under the leadership of Police Colonel or Police Major Jory Puerto. Under the supervision and control, of course, ang very workaholic, energetic nga City Director sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa limanon, Action at Patrol Program kita magatakop. Balik kita sa Lunes, same time, same station. Atong sa lima Patrol Unit Reporters in Action nga napalakad karong gabi sa kay Action Roger Gutiv, Nelson Pateño, Action Arloticar, of course, our very own Action Dale Salazar. Back-to-back Action Papang Nixon Tama atong kapiluto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup security guard Tanong Banwa, back-to-back kay security guard Campaner with IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Sila sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kalas sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurma na Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano, nagsasaling adios amigos, hasta la vista, ayaw makalipat atis pagtulog, pagpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa di ka magabayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.